Subong sa suguran sa karon ug sa gihapon sa tubig sa mga kapiligan ni tanan-tanan. Maluoy ka sa amon. Mga muyuta, langit nun namon nga amay. Kabay ang pagtuo nga gibugay mo sa amon, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, nga amon utod. Kang ang kalayo sang gugma, nga nagadaba-daba sa amon tagipusoon, paagi sa Espiritu Santo. Magpukaw sa amon balaan na paglaog, sa pagpaabot sa imo ginarihan. Kabay ang imo grasya, magbugay sa amon nga mga mapisan sa pagpalambot sa inyong bini sa Ebanghelyo. Kabay ining bini, magbag-o sa amon kaugalingon, kag sa sanlibutan, nga nagapaabot sa bag-o nga langit, kag bag-o nga kalibutan, sa tiod nga sarang malutos ang gahong sa malao. Ang imo ay maya, pagasidlak sing walay katapusan. Kabay ang grasya, ining jubileo,